Ginkabig nga kampiyon ang grupo nga Apes of Santa Cruz sa Balikpatik Battle of Ati-Atihan Banse nga ginhiwat sa Kalibo Pastrana Park kahapon. Ginuli sa nasambitan nga grupo ang 50,000 pesos nga cash prize. Magluwas ini nakuha pa nila ang mga special awards nga Best in Costume kag Most Jolly Group nga may tig 10,000 pesos nga premyo. Samtang nakuha man sang dating nga champion nga Clanon Troopers ang second place nga may yara nga 40,000 pesos nga premyo. Ara man sa ikatlong nga pwesto ang grupo sang kamatuoran kag nag-uli sang 30,000 pesos nga cash prize. Ang Balikpatik Battle of Ati-Atihan Banse ang isa lamang sa mga aktibidad nga kaparte sang week-long celebration sang Ati-Atihan Festival 2024. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga serbisyo publiko kalingawan sa Kalibo, agbilog nga probinsya Aklan. Rong kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.